sa liwat mayong gabi sa tanan-tanan naton nga mga kapaglaom sa tanan nga mga abya naton kaga subong man sa aton mga workers sa aton administrators sa aton mga directors kaga sa tanan naton nga mga staff kaga sa tanan naton nga mga kauturan. Sa siningang gabi, magapadayon kita sa aton pagtuon. Kaga ining aton pagtuon, pagasuguran naton sa isa ka laygay ni San Pablo kay Timoteo. Nga makita ini sa naunang Timoteo, Kapitulo 4, Versikulo 7. Siling diri ni San Pablo kay Timoteo, maghanas ka sa pagka-Diyos nun. Ginapangabay ko ang tanan sa pagduko sa tagsa natin ka ulo para sa isa ka pangamuyo. Pagkagagahom ka balaan namon nga Diyos, amay namon sa langit, nagapasalamat kami nga liwat. Ginhatag ni mo ini nga pribilehiyo sa pagtuon sa imo mga pulong. Nagapangabay kami nga ang balaan nga Espiritu among maga tandog sa among tagipusoon, sa among pangunahuna, nga mga na reseptibo kami sa mga mensahe karon nga among mabatian. O Diyos, ginadangop namon ini sa imo, kagpaliho, tagay kami sang kaalam sa pagangop sini, nagpatawarang among mga sala, pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga among lumuwas. Basahon natin sing bugos ining ginhambal diri sa naunang Timoteo, Kapitulo 4, 7 kag 8. Siling diri, train yourself to be godly, for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. Ang aton kaugalingon mga abyan, mga kapaglaom, ang aton physical nga aspeto sa aton lawas. Kung ini siya mayara kita program nga padayon kita nga nagahanas, malabot o makabot naton ang maayo nga panglawas. Kagbangod sini, ini isa ka maayo. Apang kung aton lantawon, si San Pablo may paglantaw, nga maayo man ini nga kita makaangkon sa maayo nga panglawas. Pero gintagaan ni San Pablo dalom-dalom nga kahulugan o kung dalom-dalom nga benepisyo, matas-taas nga benepisyo nga kung upuro naton ang maayo nga panglawas nga ara dira ang aton nga spirituality nagaupod nga aton man ginahanas ang aton mga utod nga benepisyo hindi lang sa presente karon nga panahon kundi subong man sa panahon nga aton ginapaabot. Suno pa kay Ellen G. White. Siya naghambal, higher than the highest human thought can reach is God's ideal for His children. Godliness, God-likeness is the goal to be reached. So tanan kita may lalambuton. Kag para sa inanak sang Diyos, ang pinakamataas amo ang pagka-Diyos nun. God-likeness or God-liness. Suno pa diri sa selected messages, Book 1. True godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs. To seek, this should be our first work. Okay? Kadamo kita sa mga helikoton, madamo kita mga kapaglaom sa buluhaton, sa matag-adlaw. But ang humble kaglaygay sang inanak sang Diyos, dapat naton unahon ang pagka-Diyos nun. Kaya amo ini siya ang pinakamataas kag pinakaimportante nga lalambuton sang isa ka inanak sang Diyos o sa isa ka tinuga sang Diyos. The question is, ang pamangkot, what is godliness? Ano bala ang pagka-Diyos nun?
Siling diri sa isa ka panugnaon. Godliness is the conforming of one's life to the revealed character and purpose of God. Kita mayarang kinaiya. Ang Diyos mayarang kinaiya. Kag ang Diyos gusto nga ining aton kinaiya, aton isikway. Gusto sa Diyos nga bayaan aton ining malaw-ay kag makasasala nga kinabuhi. Kag nyan mag-silo, mag-bailo, kag magbag-o kita sa aton kaugalingon pinaagi sa pagsubay sa mga pamaagi sa Diyos para sa aton pagkabuhi nga matuntuod nga Kristohanon. Suno pa si isa ka anon nga author. Siling diri, Christianity is not about trying to be godly, but a training to be godly. Ang pagka-Diyos nun, hindi inisya kapaglaom magic nga nag-aabot sa imo, nag-aabot sa akon. Hindi inisya insigida. But kita, para nga ma-reach natin, maatin natin ang pagka-Diyos nun, dapat kita mayara nga training. Paghanas gid. Kaglataw natin karon kung ano mga panugdaon sa Biblia. Balik kita sa ginhambal, diri. In urging Timothy to train himself in godliness, Paul borrowed a term from a realm of athletics. Okay. Ano makita naton si isa ka-atleta? Okay, siling diri, the word train was originally referred to the training of young athletes for participation in the competitive games of the day. Okay, padayon kita. These athletes had to undergo a rigorous training in order to compete and win a medal. So, hindi basta-basta mga kapaglaom. Kita dapat gid nga mag-undergo sang isa ka maid-id nga training. Dapat kita mag-experyensya sang kabudlayan. Dapat kita mag-experyensya sang madalom-dalom nga eksperyensyahon para malabot naton ang ginatawag Diyos nun nga kinaugali. Balik kita sa ginatawag training. Ano bala ang buot silingon sining tinaga nga training? Okay? The verb train implies persevering, painstaking, diligent effort. So aton diri nakita na suno pa sa mga kalibutanong na paglaragway na nungod sa ginatawag nga training, hindi ini siya basta-basta kapaglaom. Hindi ini siya simple, hindi ini siya ordinaryo. Para lang malabot nimo ang imong ginalantaw, ang medalya, malabot nimong imugol, mga utod, mga abyan, mga kapaglaom. Dapat seryoso kita. Dapat mayara kita kapisan. Dapat mayara kita commitment kag dedikasyon para sa ato lalambuton. Furthermore, ginhambal dire. Okay. Kung anong kinahanglan sa ginatawag na training. Ang training na ginatawag, it requires determination. Dapat determinado kita. Nga ina lambuton tagin. Kung ano man ang manabo sa dalanon. Kung ano man ang mga sitwasyon, ano man ang mga sirkumstansya, ara na sa ato nanona, kag sa ato tagipusoon, na determinado kita, nga malambot natin inang ato na lambuton. Ikadua, we need to discipline ourselves. Kinahanglan, disiplinahon ta ang aton kaugalingon. Naturally, kita nga mga tao, yara sa ginatawag patuyang. Ang aton desire, ang aton mga motibo, mga butang. Okay? Ang aton interes, ara sa hindi maayo, kag ara ang aton inclination sa ginatawag kataway kag pagpakasala. Okay? So kinahanglan, disiplinahon ang aton kaugalingon. Ikatatlo, dapat pamalandungan naton ang aton destination. Sunod sa ginhambal diri, each athlete will have a certain goal in mind. Of course, mga utod, ang ilang huna-huna, ara dira ang panghuna-huna nga kinahanglan madaog yagid kag makuha yagid ang medalya. Okay. Si San Pablo nagapangabay sa tanan nga mga Kristiyanos nga dapat determinado ang tanan, energetic ang tanan. Okay? In training their inner man as some people are in training their physical bodies. Kung ang aton lawas, ginahanas naton para maghibong ini, para magmaskulado ini, para magbakod ini, mga utod, much more nagid ang aton spirituality. Nga kinahanglan, butangan tagid sang panahon, nga butangan tagid isya tiun, nga dapat ini siya magbakod, kag magligon, kag mangin, angayan kita kag tagos nga pagatawgon nga inanak sa Diyos. Okay, aring mga characteristics for a successful training.
Ginhambal diri. We need to have commitment. Okay? Kaya kita naton mga utod ang mga atleta. Mga kapaglawom na kita naton ini sila ni Manny Pacquiao. Makita naton ang iban pa nga mga sikat nga mga basketbolista. Kaya sila ni LeBron James, sila ni Kobe Bryant. Ini nga mga tao. Wala sila nag-abot sa among nga giho, sa among nga abilidad, kun wala sila sang development, pinaagi sa ilang nga training. Kag upod sining commitment, kinahanglan naton ang isa ka teacher. Kinahanglan naton ang manunudlo. Okay? Kung si Pacquiao mayara coach, kinahanglan man kita nga mayara man nga manunudlo. Kag amon na ang balaan nga espiritu. Okay? Ang Holy Spirit kinahanglan naton sa aton kabuhi. Siya ang maghahatag sa aton sang inspirasyon sa paghimo kung ano ang makapahalipay sa Diyos. Siyang naghatag sa aton sang gahom ikasarang sa paghimo sa mga butang nga maayo. Siyang naghatag sa aton sang abilidad. Gintagaan kita sang hiyas sa tanan nga mga hiyas nga aton kinahanglan sa aton iglesia para mahimo naton ang ministry sa iglesia o kung ang ministry sa aton Ginoo. Kag kinahanglan naton ang sige-sige kag maukod nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Abin niyo mga kapaglawom kung aton lang tawon. Kung nga ang tao makaluluoy karon kag yara nagapatuyang sa sala. Bangod, sunod sa ginhambal ni Kristo, ang tao wala nakakilala sang kamaturan. Why siya nakakilala sang Biblia? Why siya nakakilala sang gahom sa Diyos? That's why ang tao ang iyang inclination, ay iyang balatyagon, ang iyang mga ginahimo, ara tanan halos sa pagpakasala. Kag nyan kun ang tao, magtuon sa pulong sa Diyos, magbukad sa pulong sa Diyos. Mga utod, mga kapaglaom, kinahanglan niya ang application, ang pag-aplikar kung ano ang iyang natun-an gikan sa pulong sa Ginoo. Amo ini ang mga kinaiya o amo ini mga hilikuton nga maghimo sa isa ka tawo nga successful sa iyang pagkabuhi Kristohanon. Siling diri, no one makes it to the level of Olympics or any national competition without a commitment to peer rigorous daily training. Wala sang isa nga nakalabot dira sa pinakamataas nga level sa hinampang nga wala siya nay nag-agi sa matag-adlaw kag sa malisod nga training. No one becomes godly without commitment to pay the price of the daily spiritual training. Wala sa isa ka tawo nga mangin Diyos nun, tawo nga mangin balaan, tawo nga may kahadlok sa Diyos, tawo nga maayo, luwas lang kung everyday, adlaw-adlaw, mayara siyang paghanas espirituhanon sa iya nga kabuhi. Siling ni Jeremias dire, sa 29:13, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Ang pagpangita sa Diyos, mga kapaglaom. Ang pag-alagad sa Diyos, mga kapaglaom. Initanan, nagkinahanglan sang sincero, honest, gikan sa aton nga bahin. Kagnyan, kita pagatagaan sang Diyos kung ano ang aton handom sa aton tagipuson. Ikaduhang Pedro 1:5-7, siling diri, make every effort to add to your faith. Okay? Ang pag kadyos nun, kinahanglan mga utod, aton gid pangabulayan. Aton gid kinahanglan hanason ang aton kaugalingon para maangko naton ang pagkadyos nun ng pagkabuhi. Okay? Siling diri sa ginhambal, you can't get 100% result with only 50% commitment. Hindi naton malambot ang kumpleto nga kadalagan. Kompleto nga pagka-Diyos nun. Okay? Kompleto nga mangin inanak sang Diyos kung 50-50 lang aton nga commitment dira sa iya. We need 100% commitment of the heart. Kag bangod sini, ginhambal diri, gindugang we need the Holy Spirit. Kinahanglan nato ang balaan nga Espiritu. Sa Ephesians 6:17 na gambal, the Holy Spirit teaches and trains us through His words. Ano ko no? Sunod pa kay San Pablo. Ang balaan ng Espiritu,
nagatudlo sa aton, nagahana sa aton, okay, pinaagi sa pulong sa Diyos. So importante gid nga bukaron naton ang pulong sa Diyos. Tun-an naton ang pulong sa Diyos. Pero before kita mag-open sini, kinahanglan may submissive spirit kita. May sincere kita nga pangamuyo. May pangayo, may pagpangayo kita sang guidance halin sa balaan nga espiritu. We need to humbly and prayerfully open the Bible for reading and study. For without reading of the Bible, we would not only be spiritually ignorant, but spiritually nourished. Basta wala kita Biblia. Basta wala kita sa pagpangusisa sa Biblia. Basta wala sa pagbuka sa Biblia, mga ignorante kita sa espirituhanon nga mutang. Kag hindi lang ignorante, mga malnourished pa kita sa espirituhanon aton nga kinahanglanon. Through Bible reading, we have the opportunity to learn directly from the Master Teacher, the Holy Spirit. Importante gid nga bukaron naton ang aton Biblia. Kaya ang pulong sang Diyos, galamiton sang Holy Spirit para sa pagbag-o sang aton bug-os nga kabuhi. We cannot train ourselves to be godly without teaching and training the ministry of the Holy Spirit. So we should cooperate Him by obeying and practicing what He is teaching. Okay, we need the teaching of the Holy Spirit. We need the training ministry of the Holy Spirit. Kag kinahanglan, aton inisya builugan, aton inisya kooperahan. Okay, kag nyan mga utod, matigayon ang plano sang Diyos sa aton kabuhi nga kita manging Diyos nun nga mga tao. We need practice. Kinahanglan naton ang pag-practice. It is practice where the skill is developed that makes the athletes competitive in sport. Importante gid. Nga soon nga maintindihan naton ang pulong sa Diyos, matunan naton ang pulong sa Diyos, dapat ibutang gid sa aton kamuhi. Dapat may application gid sa aton pagginawi. We simply cannot be a disciple of Christ without a living, a godly life. Kadamo karon sa mga tao nga nagaprofesar nga sila anak sang Diyos, katawhan sang Diyos, nag-aalagad sa Diyos. Pero mga utod, kung hindi kita disipulo ni Kristo, kung hindi kita Diyos nun nga tao, kung hindi kita nag-aplikar o nagbutang sa aton buhat, kung anong aton na-learn gikan sa balaan nga kasulatan, hindi kita matuntun nga disipulo ni Kristo. We need to train ourselves and to be godly by making commitment, okay, having a competent coach or teacher, which is the Holy Spirit, or who is the Holy Spirit, studying the Word of God and constantly practice. Ang pamangkot, are we willing to commit ourselves, to dedicate ourselves, to be submissive sa influensya sa balaan ng Espiritu? Kag kita bala, reading akon ano ang ato natunan gikan sa balaan ng kasulatan, ibutang naton sa buhat. Are we willing to accept this responsibility? Responsibility ini siya mga abyan, mga kapaglaom, na dapat naton himuon. Hindi lang para sa aton kalawasan, but para man mahimaya naton ang aton Diyos, ang aton agalon, na nagsakripisyo sang tanan. Bisan pa, nagpakatawo diri sa kalibutan, nagpaubos iyang kaugalingon, nagantos diri sa kalibutan, nagpalansang ka sa krus. Tanan ini ginpatigayon ginhimo sang Dios. Bangod kita iya ginapalangga, kag bangod kita handom kag gusto sang Dios nga wala sang malaglag sa aton sa uling mga adlaw-adlaw sang pagukom. Kundi tanan kita makakadto dito sa puluy-anan sang Dios, sa diin ang katawhay, ang kalipay, ang kasadyang, ang kaayo, ang tanan nga Diyos nun nga mga pagginawi, mabatyagan kang makita sa tagsa-tagsa nga tinubos ng Diyos. Mga kapaglaom, handom sa Diyos nga lawason kita. Busa builugan naton ang aton Ginoo pinaagi sa paghatag sa aton kaugalingon. Dira 100% sa iya. Sa pagtakop ginapangabay kong tanan sa pagpangamuyo, palihog, magaduko kita sa tagsa naton kaulo, kag magapiyong kita sa aton mga mata. Ginoong Diyos nga makagagahom, nagapasalamat kami sa imo pagpadumdum sa amon sini nga tion. Handumi mo nga kami mangin Diyos nun nga mga tao.
kag salamat gid kay ginhatag nimo ang pagi. Kinahanglan namon ang imong pulong. Kag kinahanglan namon nga pagkatapos nga mahibaloan kag matun-an namon ang imong kabubuton. Amon ini maaplikar sa buhat kag salamat. Bisan kami tawo nga mga makasasala, pero ang balaan ni Espiritu willing kag naghatag siya sa inspirasyon kag ikasarang sa amon para mahimo namon ang imong kabubuton. Ginoo, tagay kami sa tanang tiyon sa balaan ni Espiritu, agad kami makahimo sa mga butang na makapahalipay dar sa imo, kag sumuman mga butang na makapahalipay man sa amon isig katawo, ilabi na gid sa amon mga kapanglaw. Salamat o Diyos, ngikarag sa batsa ang pangabay. Salamat man, ngayon pinatawad din mong amon mga sala. Bangod sa ngalan ni Kristo Jesus, ngawang nga nalulungas. Amen. Salamat gid sa inyong pagpamati. Salamat gid sa inyong tiyon nga ginhatag karon para sa pulong sa Ginoo. Kag salamat man sa tanan na kaayo, bangod nga ang Diyos maayo sa aton. God bless sa aton tanan. Paglaom, madamo nga salamat sa inyo pagtambong sa aton nga programa sa Sini nga Gabi. Kabay nga kamo nakaambit sang madamo nga pagpakamaayo sa inyo nga pagtan-aw. Gani, kit-anay naman kita buwas para sa aton nga topiko sa kagabihon, dulong sa inyo sang Negros Occidental Conference of the Seventh-day Adventist kag Hope Channel Bacolod. Madamo nga salamat. Hi, mga kapaglaom. I am kapaglaom Joy. I am kapaglaom Kim. Thank you for visiting us in our Hope Channel Bacolod and Let's Pray Pilipinas Facebook page. Please continue to share, like, and follow. Mga kapaglaom, we also have a YouTube channel. If you haven't subscribed yet, please click the link on the description. And also, if you want to get notified for our upcoming videos, please click the notification bell. Once again, this is Hope Channel Bacolod. The television that changes lives.